kaag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Kaso kriminal ang plano ipasaka sang Banwa sang Isabela batok sa anay Municipal Treasurer sang Banwa nga na-dismiss sa serbisyo. Gindismiss ni Governor Eugenio Lacson gikan sa serbisyo si Lynette Escarda nga Cashier 1 sa Provincial Treasurer Office bangod sa grave misconduct, serious dishonesty kag malversation of public funds nga nagadangat sa 6.4 million pesos. Sa pamatbat nga ginpapanaog sa Escarda ang perpetually disqualified from holding public office kag barred from civil service examination. Na forfeit man ang iyang retirement benefits suno kay Isabela Mayor Irene Montilla sa iya nga pagsugilanon sa Provincial Legal Office. Tuyo man nila nga mag-file sang kaso kriminal agud tumapasabat si Escarda sa iya nga mga hinimuan. Ginpasabat si Escarda sang cash kag cheque nga iya gindala sa iya nga balay sang Enero nga wala sang pahanugot. Ginaligar niya nga nadula ini sa iya balay matapos nga ginpangkawat. Suno kay Montilla, wala na recover ang 2.6 million pesos nga cash nga pondo sang Banwa nga iya ginpangdala. Sa 3.68 million pesos naman nga balon sang cheque, 3.1 million pesos lamang siniya ang na-recover kag parayon pa ang pagpangita sa mga nabilin. Sa show cause nga ginapapanaog, ginako ni Escarda sa iya nga sabat nga iya nga negligence sa natabo. Nag-report man ang Commission on Audit sang irregularity angot sa cash accountability ni Escarda. 6.6 million ang wala na deposit gikan sa koleksyon kag 972,000 pesos naman ang cash advances nga unliquidated. Are you going Yes. to file a case against her? Yes, we're in talks with the provincial legal officer, and that's actually his suggestion, because that's the only way that she'll be held liable and accountable for all the cash and checks that had gone missing while she was in possession of them.